Second batch ang Uswag Negosyo Academy nag-umpisa na. Mga magagmay nga negosyo, ginalauman nga makabenepisyo sa training. Sa tinutuyo nga makahatag sang dugang ihibalo sa mga vendors sa nagkalain-lain nga merkado sa syudad, nag-umpisa na ang ikaduwa nga batch sang Uswag Negosyo Academy o kun una. 25 ka mga market vendors gikan sa food kag non-food business, dry goods kag eatery ang nagpasakop sa training. Sila ang gitudloan para mapasanyog ang ilang mga negosyo. May mga speakers gikan sa RTWPB o kon Regional Tripartite Wages and Productivity Board, DTI o kon Department of Trade and Industry, Public Employment Service Office, kag LEDIP Office. Importante ang training magun sa ginahimo karon nga development sa mga merkado. Ang pag-level up sang public markets ang dapat nga madunganan sang pag-level up man sang ihibalo sa mga vendors. Suno kay Mayor Jerry Treñas, dapat nga mabuligan ang mga magagmay nga negosyante para sa ulihi mayara sila sang oportunidad para mag-expand o kung magpadako sang ilang mga negosyo. Kabahin sang training amo ang work ethics o kung ang gusto nga pamatasan sa negosyo, service quality o kung kalidad sang produkto kag serbisyo nga ginahatag para magustuhan sa mga bumalakal. Kabahin man sang training ang registration sang business para may nagakaigo nga dokumento. Digitalization o kung ang paggamit sang moderno nga mga teknolohiya kaangay sang mga apps kag madamo pa. Ang training session sa idalam sang Uswag Negosyo Academy ang magalawig sang 6 ka semana kag hiwaton kada semana. Sang damlag lang, nagraduar ang una nga batch sang Uswag Negosyo Academy sa diin mismo si Mayor Treñas ang naghatag sang certificate sa mga vendors. Magluwas sini, nagbaton man sang 5,000 pesos nga voucher ang mga vendors nga mahimo nila gamiton bilang kapital o kon idugang sa ilang negosyo. Handom sang Iloilo City Government nga mahatagan sang oportunidad ang mga vendors. Sa karon, nagsugod na ang pag-transfer sa mga vendors sa Iloilo Central Market sa ilang mga temporary stalls. May board up naman para sa natalanang demolition nga himuon. Sunod naman nga mag-transfer sa temporary stalls ang mga vendors sang Iloilo Terminal Market. Kevin Patrick Kasipe para sa Level Up Patrol.